Mga kapuso, makapoy kag masiot ang pag-hike. Pero mahapos lang ini kung maanad ka na kag syempre, super fun gid nagaisahanon ka man o kung may kaupdanan. Ang highlight siniya mong connection with nature. Ang gusto ma-achieve sang kada isa palareho lang man, magpahunay-hunay kag i-feel ang life nga malayo sa magahod kag masako nga syudad. Hiking is for everybody, bata, teenager, adult, senior citizen, pwede gid mag-try sini. Subong nga aga, sigurado nga maingganyo gid kamo nga mag-hike kung makita niyo na ang mga adventures sa aton bisita sa mga bukid kag busay sa probinsya sa Antique. Mga kapuso, from Rojas City, Capiz, last week masaylo kita sa Antique Ang makaupod ta, habigid ang hiking kag pag-discover sang bago nga waterfall sa ila lugar sa Banwa, sang Tibiao. Ululupod tabi nga lang tawon ang adventures ni Alejandro Felipe. Maayong aga, Alejandro. Welcome sa programa nga GMA Regional TV Early Edition. Mayroon nga aga, Ma'am Kate, and mayroon nga aga, mga kapuso. Thank you for this opportunity sa pag-invite. Alejandro, taga-diin ka gid gani sa Antique. Paano nag-start ang hilig mo sa pag-hike kag sa nagkalain-lain nga adventure dira? Bali, taga-tuno sa Dio Antique, gid ako, ma'am. Pag nag-umpisa ang akon nga hilig sa hiking during pandemic, nag-try gid ako nga mag-takras sa bukid para ma-discover ko ang mga kabukiran dito sa Tibiao. Start na ta sa aton virtual tour. Una kita sa imo mountain climbing experience. I-share bi sa amon diin ini nga mga kabukiran. Sang una, nag-imagine ako nga pag nagapamangkutanan sa akin kaugalingon nga kung bala makayanan ko ang mga mataas na kabukidan, nag-umpisa ako sa minor mountains dyan sa Tibiao. Una, Mount Tiriuteo. Sa Mount Tiriuteo, remote area kang amon nga barangay. Nag-aagto kami dito sa Mount Tiriuteo, naga-tree planting, tapos naga-feeding program para sa mga tumandok dito nga mga tao. Pangarawa, Mount Lambugawan, adventure lang kita na ang tungod nga wala tanat ni mga tao. Pangatlo, Mount Cruz, ang tree planting na naman nga ginabuhat dito. Ang diyang tatlo ka bukid, amon siya ang tinatawag na Tibiao Trilogy. Kag after trilogy, gin-try ko man nga sakaan ang Mount Majaas. Ang Mount Majaas is the highest peak in Panay Island. Halin sa mountains, kanami gid magpaligo sa matugnaw kag crystal clear nga tubig sa mga busay. Ano-ano mga bag-o nga busay dira sa Antique nga nakadtuan mo na? Sa may Tigmalmos Falls, bali ang imaw ko na agto rito is mga LGU sa Tibiao. Tapos nag-camping kami dito. Agto na naman kay tungod nga ang isarata na ka wala pa madiscover nga busay, pwede gid nga i-offer sa mga turista. Ang busay sa hangin mas nami pagid kumpara sa iba nga busay nga medyo rapid lang. Ang kanami kang view kang busay pero amo la garing ang sa hangin kag piyayo kinanglan mo gid nga mag-overnight. Share with us be among these destinations isa ka top favorite mo nga mountain experience kag isa man ka waterfalls nga memorable gid for you, Alejandro. Okay, ang isa ra ka top favorite ko sa mountain experience amo ang Mount Majaas. Because kung malambot mo ang peak kang bukid, so proud ikaw sa imo kaugalingon nga yes, na lambot ko ang pinakamataas nga bukid sa bilog nga Panay. Daw hindi mabaydan kang kwartang imo kalipay kung makaagto ikaw sa Majaas. Ang pinaka-paborito ko nga waterfalls is Tigmalmos Falls. Tungod nga ang Tigmalmos Falls amo gid siya ang nagtatak sa akong kabuhi nga may memorable nga experience. Kag kun akon paminsaron maskin kabudlay kung porsigido gid ikaw nga mag-agto sa sangka lugar, matuman mo gid ang imo nga ginahandom. This time, encourage sa mga kapuso to also try traveling. Go ahead, Alejandro. Buhay mga kapuso, sa luyag nga maagto sa amon lugar, gina-invite ta kamo.
Dali, pero ka ang kanami kag magdihon kang bagko kag lain nga experience nga imo mangin handumanan. Agtunan, usisaan, kag diskubrihan. Mga kapuso, imaw taten, lagaw sa Tibiao. Salamat gid Alejandro for letting us discover more beautiful destinations dira sa Tibiao Antique. Padayon lang sa pag-explore. Durugid nga salamat man Kate, kag salamat man mga kapuso. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa ang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.